Ini ang Digicast Negros X, yari na ang aton nga top story subong nga adlaw, December 10, 2024. PDRRMC nag-recommend sa pagdeklarar sang state of calamity. Price freeze ginapaabot nga mapatuman sa probinsya. Mga kasapatan, apektado sa pagbuga sang abo sang Volcano Canlaon. Ginakabig sub-leader sang Kaunda Drug Group nadakpan sa bypass operation. Kapin sa 4.5 million pesos nga balor sang shabu na kumpiskar. Helper sa merkado, ginaligar ginkastigo sang katapos ang market monitoring personnel. Kag sa good vibes, mga top-notchers, batang Pinoy athletes, pasidunggan sa Bacolod LGU. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lights on sa Kapitolyo Probinsyal ang patigayunon Biyernes sang hapon. Masako ang pagpanghanda sa Provincial Capital Park and Lagoon. Ulalabot sa padayon nga pagkaayos ng giant Christmas tree kag iban pagid nga mga disenyo para sa Christmas celebration na pahamtang naman ang mga lamesa para naman sa pagsaulog sa Christmas party sang Kapitolyo. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ginpaiway na nila ang banda kag fireworks. Kag tigaylo magapadayon na lamang ang panyapon kag mini show sang mga empleyado. Mag-announce man ang gobernador sang mabaton nga additional bonus sang mga empleyado. Ang kahibatan kadungan man sa birthday sang gobernador nga mangin 65 na buwas nga adlaw. Birthday wish sang gobernador nga magkalma na ang Volcano Canlaon kag tigayon man nga makasaulog sa ilang nga Pasko sa ilang nga mga puloy-an ang mga evacuees. I wish that Canlaon will simmer down. And I wish that our evacuees will be able to go home to spend their Christmas at home. Sa number 9, Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang adlaw-adlaw nga mag-a-analyze ang data sa Volcano Canlaon. Hindi sila makasiling sa karon nga sarang nga ma-downgrade ang alert status ang bulkano kung ipasaka ini. Samtang aerial survey ang ginpatigayan kaina sang agas sang PHIVOLCS upod ang Office of the Civil Defense sa Volcano Canlaon kag sa palibot nga mga lugar. Ginsiling ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol nga luyag man nila nga makapauli sa ilang nga mga pulian sa tiwan sang Pasko ang mga nag-evacuate bangod sang Canlaon eruption. Ugaling, hindi man nila makontrol ang behavior sang bulkan. Karon nga yara sa alert level 3, hindi madula ang posibilidad sang hazardous eruption kag kun matabo iga pasaka sa alert level 4 ang Canlaon. Fluctuating ang data sa Canlaon rason nga ang pag-analyze ang data adlaw-adlaw man. Kalmado gani ang Canlaon kung ipaanggid sa nagliligad ng mga inadlaw antes nga naglupok ini sang December 9. Samtang pila sa initial nga findings sa aerial survey, nakasaad nga ang tanan nga ash emission kag eruptive activity ang gikan sa summit crater. Wala sang fissure nga na-observe nga na-develop sa northern summit flank. May slight fog o volcanic smog nga na-observe sa western side sang bulkan. Magapagwa pa sila sang official report kung nahuman na ini. People have to stay in the evacuation. Will they have to stay there for Christmas? We don't want that to happen sana, but again, as I mentioned earlier, we cannot control the behavior of the volcano. After this, we will meet kami with my team from PHIVOLCS, and we will check if, analyze the trend of the data that we're getting, and if there's a downtrend, then we may lower it to a level. Up to now, hindi namin masasabi kung
Sa number 8, consortium sang First Balfour Incorporated kag VMC nagaisahanon nga bidder para sa bulk water project. Isa lamang ang bidder para sa 1.2 billion pesos nga bulk water project sa Negros Occidental. Kahapon natigay ng bidding para sa bulk water project. Isa man lamang ang nagbid sa hindi magdubo sadto nga napulo ka kumpanya nga nagpabutyag sang interes sa proyekto sa probinsya para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ini ang ginakabig na nila nga successful. Ang consortium sa nga First Balfour Incorporated nga kabahin sang Lopez Group of Companies kag Victoria's Milling Company suno kay Lacson amo ang loan bidder para sa bulk water project. Dugang pa niya karon nga nahuman na ang bidding igapat-ud na kung qualified ang among kumpanya. 24 pesos per cubic meter suno kay Lacson ang ginatanyag sang among consortium. Tinutuyo sang bulk water project sa Negros Occidental nga masabat ang problema sa kakulang sa potable water sa Negros Occidental. Nato niya kung talagang qualified siya. Pero ito sa successful bid. Isa lang bidder. Isa lang ang bidder. Maraming interested but we don't know how this big business operates. This one it's a consortium in Balfour, which is, I think is a Lopez group, and Victoria's Milling. So local group. So local group naman. Sa number 7, presyo sang lamas kasubong sang ahos kag Bombay may pagsaka sa pila ka mga merkado. Presyo sa mga utan kag panakot sa pila ka mga merkado nagsaka karon nga Paskwa. Sa nagligad nga semana, nagahamboy lang sa 80 pesos tubtub 85 pesos ang kilo sang Bombay sa Libertad Public Market. Pero karon yara ini sa 100 pesos ang kilo. Kasubong man sini ang kilo sang patatas nga mabakal anay sa 85 pesos ang kilo. Apang karon nagalabot na sa 110 pesos ang kada kilo. Ang ahos nagsaka man sa tag 125 pesos ang kilo halin sa 115 pesos tubtub 120 pesos lang sadto. Ginpahayag sang pila ka mga retailers nga maiwat ang supply sa mga lamas kabagdanan sang pagsaka sang presyo. Sa pihak sang paglupok sang bulkan kanaon, nagpabili naman sa normal ang supply kag presyo sa mga utan sa mga merkado. Ang talong kag marguso ang yara sa 80 pesos ang kada kilo. Ang pechay nagapabilin sa 50 pesos ang kilo, 60 pesos naman ang kilo sang Baguio beans, kag ang tag 70 pesos ang kilo sang sibuyas dahon. Sa number 6, helper sa baligyaan sa merkado ginalegar ginkastigo sa duha ka mga nakainom nga job order employee sa Libertad Public Market. May report si Nico Delfin. Nakalabot na kay City Administrator Lucille Helvolaya ang reklamo sang helper sa merkado nga si Jorem Alpar nga nag-alegar ginkastigo sang duha ka mga katapo sang Market Monitoring Committee sang Libertad Public Market sa nagligad nga Sabado. Ginpahayag ni Helvolaya nga sarang makakasa trabaho ang duha ka mga job order employee nga ginapatihan nakainom sang matabo ang pagpangastigo. If after some investigation nga sila gid may sala, they have to face the disciplinary action imposed by the city government. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Market Supervisor Maria Teresa Robles, ginako sa isa sa mga ginareklamo nga market staff ang pagsubag sa helper bangod na misinterpret sini ang nabuyan nga istorya kag ang pagkinadlaw sang helper. Ang mga JO ang nagainom-inom sa annex building sa merkado sang natabo ang insidente. Kung ginabawal, ginadi ang liquor sa sulod sa market, siguro pang saway ko dagani sa mga ibang kamuya, hindi itolerahon ko. Hindi naman ang tsakto. Nagpablatter na sa PNP station ang tagreklamo. Gintugyan naman sa market supervisors sa Sectoral Affairs Office ang nasambit nga insidente. Nico Delfin para sa Digicast Negros.
Sa number 5, ginakabig subgroup leader sang Kaunda Drug Group na dakpan sa buy-bust operations ng kapulisan sa Barangay Sumag sa Bacolod. Kapin 5.4 million pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu na kumpiskar. Siyam kadalago ang plastic sachet sang ginapatihan shabu na nagabugat sa masobra tunga sa kilo ang nakumpiskar sa joint buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit kag Philippine Drug Enforcement Agency 6 sa purok nami sa Barangay Sumag sa Bacolod kay inasang aga. Nagabalor sa 4.5 million ang illegal nga droga nga ginaligar na recover sa gym instructor nga si Faisal Sakar, 24 anyos, nga isa sa mga nalakip sa priority target list sang kapulisan kag PIDEA. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Joreste Coronica nga ang suspect ginakabig subgroup leader sang Kaunda Drug Group nga nag-operate sa Bacolod kag Negros Occidental. Gindugang ni CDEU Chief of Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. si Sikar ang ginakabig distributor sang illegal nga droga sa probinsya. Dungan sa ginpatuman nga joint buy-bust operation ang pagserbe sa separado nga warrant of arrest sa suspect. Sa number 4, 4.4 billion pesos nga proposed annual budget sa Bacolod sa 2025 aprobado na sang konseho. Mayorya sang katapos ng konseho ang pabor sa ginduso nga 4.4 billion pesos budget para sa 2025 sa regular session sang sangguniang panlungsod kahapon. Ginsiling ni Councilor Jude Thaddeus Saison ang pamuno sang Committee on Appropriations and Finance sang konseho nangin sunod-sunod ang ginpatigayon nga budget hearing sa nagligad nga semana resulta sa madasig nga pag-approve sang 2025 budget. Ginhinyo ni Mayor Albi Benitez ang pagsaka sang annual budget sa tuyo nga mas mapasanyog ang pagpalapot sa basic services, matigay ng dugang ang mga development projects, agud nga mas malabot ang ginahandom nga mangina super city. Sa number 3, Mayor Albi Benitez kag Department of the Interior and Local Government nagapaandam sa mga city employees kag job order workers batok sa pag-intra sa pamulitika. Sa Facebook post ni Councilor Israel Salanga, ginpalabot sang alkalde ang paandam sa mga city employees ilabi na sa mga JO nga ipaiway ang pagpangampanya sa election. Nag-ugat man ini sa reklamo sang pila ka mga benepisyaryo sang AIX kag AKAP sa alkalde nga nag-alegar ginakuhaan komisyon kag ginapatihan ginagamit sa pamulitika. Karon nga nagahilapit ang midterm elections, nagpahanumdum pati si DILG Negros Island Region OIC Director Lailin Ortiz sa mga government employees batok sa pag-endorso kag pagpangampanya sa mga politiko pagi sa social media. Nakasaad sa pagsulundan sa Civil Service Commission ang pagdumili sa mga government employees angot sa electioneering kag partisan political activity. Bisan ang mga kapulisan ang napaandam na may angot man sa pagserbe sa mga politiko. Sa filing pa lang sa Certificate of Candidacy sa nagligad nga Oktubre, nagapahanumdum si Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Jack Wang King nga dapat magpabilin nga non-partisan ang kapulisan. Sa number 2, 3 kaadlaw matapos nga maglupok ang bulkan kanlaon. May pila sa gihapon ka mga barangay sa Negros Occidental nga halos natabunan sang abo. Hindi lang tao ang apektado kundi pati pananom kag kasapatan. May report si Romeo Subaldo. Sa mga porsyon sa Barangay Maaw, Mailom kag Ilihan sa Bago City, madamol sa gihapon ang abo sa dalanon. May mga pananom sa gihapon nga natabunan sang abo. Ang ini nga lalaki sa Barangay Ilihan nagapanilhig sa ibabaw sang atok para makakas ang abo. Ginauyog niya ang puno sang kahoy para magkarataktak ang abo sa mga dahon. Hindi lang basta-basta nga abo ang ginbuga sang bulkan. May upod ini nga sulfur gani nagakalaya ang mga tanom. Ini ang natipo nila nga yabok halin sa dalan, pwede masalan nga pulbura.
Pati ang tubig sa barangay, kontaminado. Wala sila anay nagakuha sang ilimnon nga tubig sa mga gripo sa dalan. Sa tuburan abi ang source ng ilang nga tubig. Yung tubig natin, hindi po natin may inom. Pwede mo pang hugas, mapanglaba, pero hindi natin pwede ipainom sa mga tao natin. Kasi ang lupa natin, may chemical na yun eh. Hindi natin pwede. May sulfur. Oo, sulfur. Tapos may metal pa yung kasama. Hindi natin ma-assure sa mga tao natin na talagang hindi siya safe siya. Oo. Suno pa sa kagawad, may ginpadala na ang syudad nga pwede makuhaan sa supply sa tubig nga ilimnon. Pati kasapatan, apektado naman. Ang ini nga mag-iloy nga karabaw, hindi pwede malawig basi makakaon sang hilamon nga may asupre. Ang iloy nagabusong kag manugbata pa sini nga bulan. Gani kundi hindi ina nga barangay nagapakalabot si Noel Clarito para magpangita sang inugpakaon dere. Yung mga damo gaya ng dahon ng tubo bago ipakain sa kalabaw, hinugwasan muna. Kasi maraming maraming asupre. Okay. Nung pangalawang araw, doon kami nagkuha sa Barangay Tabunan, Huisca Bago Training Center. Malayo pa? Malayo pa, mapier yung dinala namin dito. Pero ang iya nga mga pananom nga mga halos 1,000 nga puno sang talong nagkalalaya na. Ang kaingod naman ni Noel nga si Carlito Guillermo, ginpakamaayo nga ibaligya ang iya nga tinday sang sa mapatay na lang inis ang balatian. Wala siya sang magamit nga tricycle para kargahan sang dahon nga ipakaon diri. Ang isa naman kakarabaw, nagabusong man. Ini na lang ang iya nga salbaron. Baka makasakit. Dahil? Makain niya. Makakasakit. Dahil may isopre. Tayo bakit hindi ka kumuha ng mga... Wala akong service. Mahirap. Kailangan talaga ng service. Kasi malayo. Masubmit sa report ang barangay sa syudad para mapahibalo ang sitwasyon sa kasapatan. Pero nagapadayo na karon ang pagpanilo sa mga dalanon sa Bureau of Fire Protection kag Department of Public Works and Highways. Ginatinguan nga makakas ang abo sa dalan. Matig-aabi ini kakson, gani kinahanglan nga mahugasan para makakas. Ini para makalikaw man sa mga aksidente sa dalanon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa number 1, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa Negros Occidental ang nagpasar sa resolusyon nga nag-recommend sa pagpaidalom sa probinsya sa state of calamity kasunod sang paglupok sang bulkan kanlaon. Quick Response Fund ang sarang na magamit kung matigayon ang deklarasyon. Price freeze ang ipatruman man. Yaring report. I would like to move for the passage of the resolution so stated, recommending that somebody at Pangalawigan to declare a state of emergency for the whole province of Negros Occidental. Ginapaabot ang pagpatuman sa special session sa Sangguniang Panlalawigan, Buwas, Agosto Talakayon ang ginpasar nga resolution sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council nga nag-recommend sa pagpaidalom sa bilog nga probinsya sa state of calamity. Kung matigayo na, nagakasayuran nga sarang na magamit sa mga LGU bisan pang yadtong hindi apektado sa kanlaon eruption ang Quick Response Fund sa tuyo nga makabulig man sila sa mga nahalitan sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson. Maga-take effect man ang price freeze sa basic ag prime commodities. Suno kay Lacson, may na-monitor nga pagsaka sa presyo sa face mask nga kung tani suno siya, hindi na pagpamentahaan pa ang sitwasyon. In fact, many of our LGUs have been asking when we can declare this state of a calamity because they would like to help those affected LGUs. Implement to ang forced evacuation sa 6-kilometer. That's the latest that I hear from our OCD or head of task force ng Sir Raul Fernandez, that the plan really is to request or ask or make it mandatory a evacuation up to 6 kilometers. Nakasaad nga ang La Carlota, La Castellana, Pontevedra, southeastern portion sang Bago, Valladolid, San Enrique, Hinigaran kag Binalbagan
ang apektado sa paglupok sa bulkan. May 33,806 ka mga individuals sa minimum nga yara sakop sang 6 kilometer radius ang iga paidalom sa forced evacuation. Suno kay Lacson, nakaistorya na sila ni Secretary Gilberto Chodoro nga pamuno sang NDRRMC nga magahinyo sila sang bulig sang national government bangod hindi naman gid masarangan sang pondo lang sang probinsya kag sa natungdan nga mga LGU ang sitwasyon. Makayanan natin, definitely not with our resources, no? Because that is why in fact si Secretary Tudor has mentioned to me that he will now be going to the President and asking also for additional funds to take care of the affected constituents. Sa pihakabahin, may masobra sa 601,000 pesos naman nga balor sang kaharitan sa pananom bangod sang ashfall ang ginreport sang Office of the Provincial Agriculturist. Sa kasapatan naman, may masobra sa 25,000 na ang apektado bangod man sang paglupok sang bulkan. Wala naman sa may ginreport nga nagkalamatay. May na-monitor naman ang PHO nga 26 nga gindala sa ospital bangod sang respiratory problems kag duha diri ang naaksidente naman bangod sa problema sa visibility sang ashfall. Pero duha lang sa 26 ang na-admit sa ospital. Isa diri ang may underlying condition. Sa Good Vibes, 5 ka mga bakulod noon nga nangibabaw sa licensure examinations kag masobra 40 ka mga atleta pasidunggan sang Bacolod LGU sa Biyernes. Ang BS of Physical Therapy student sa Riverside College nga si Raymond Carlo Masbanyo ang kabahin sa 5 ka mga top-notchers nga pasidunggan sa Bacolod LGU sa awarding ceremony sa SM City Atrium sa Biyernes sang hapon. Si Masbanyo nga nangina top sa December 2024 Physical Therapist Licensure Examinations ang ikaduha nga top-notchers ang kolehiyo sa magkasunod nga tuig. Upod sa mga bakulod noon top-notchers, pasidunggan man ang masobra 40 ka mga atleta nga nagpauli isang medalya gikan sa Batang Pinoy competition sa Palawan. Ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa nga dalayawon ang mga top-notchers kag mga atleta nga naghatag bugal sa syudad. Nakasaad sa ordinansa ang pagbaton man nila sang financial incentive gikan sa LGU. Nangin pamaagi ini agud matagaan sang dugang nga inspirasyon ang mga homegrown athletes pati na mga academic achievers. Ang purpose natin sa awarding ceremony na ini is to give them credits. This can recognition. Ang coaches kagano may araman na, di ba? Coaches, mayor personal mag-ahatag. Kag antes kita magtakop, kita ang nagatamyaw sa aton nga mga followers. Good evening o kung good afternoon sa kay RH Tata. Kag kasubong man kay Lindol Sunyo, kay RF Diamond. Iya ginasiling good afternoon, Digicast Negros. Kasubong man kay Romel Mahilom Galio. Si Jonathan Abalye nag-react sa aton nga balita sa presyo sang utan. Kamahal na gid suno sa iya, ano gid kuno ang maayo sina. Kagamuya to ang top stories of the day. Subong nga adlaw December 12, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.